Iloilo, Guimaras Antique Aklan Capiz Ciudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilonewsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 37 minutos na nakaligad sa alas 8. Mayong gabi, banwa, mayong gabi sa ato mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo mga ka-newsline? Nagapamati na kamo sa ato nga pagwaragwag. Diri sa Iloilo Newsline kag mabatian man kita sa Guimaras Newsline. Ara baka pang Iloilo News Online. Luzon, Visayas, Mindanao, syudad kag probinsya sang Iloilo. Antique Aklan Capiz Negros Occidental Bacolod Guimaras Masbate Dumaguete City kag Cebu City. Kutob malabutan sang aton nga pagwaragwag mayadayan nga gabi sa inyong tanan. Diraman sa iban nga pungsod, mayong aga, mayong udto, mayong hapon sa inyong tanan. Salamat sa pagtanaw, salamat sa pagpamati diri sa aton nga pagwaragwag. Kaina sang aga gin tayog sang mabaskog nga linog ang Taiwan. Madamo sa mga building nga nagkalaguba. Kagin report nga siyam ang mga nagkalamatay. May mga nagkalapilasan kag 50 pa ang ginapangita. So standby kaya to nini karon pasiplatan ang 7.2 magnitude nga linog dito sa Taiwan. Unaon nato na na-check ang ato nga local pag-asa. Ibalon tang sitwasyon sang panahon. Kay grabe init. No, grabe ang pag-singkal sang init. Yara na sa atong linya ang aton nga weather specialist. Naka-standby sa subong nga matinyon sa atong mga listeners kag mga viewers paliog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Charlie Deprasser, maayong gabi. Yes sir, maayong gabi sa tanang yutag para matisong Iloilo Newsline. Ang pinakaling lakas ng panahon, karon nga adla, Miyerkules, April 3, 2024. Sa high pressure area sa gihapon na nag-extend sa may eastern section sa northern kag central Luzon. Diri sa aton sa western Visayas, padayon kita maka-experience sa nga kung kaysa magal-umon tugtog magal-umon nga kalangitan. Ukon generally, pwede kita magluwas lang sa mga isolated ng mga pagulan, dala sang localized thunderstorms. Mahina tugtog makasarangan niya hangin, magahalin na sidlangan, paaminhan na sidlangan, magadala sa makanay, tugtog makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Antad sa atong temperatura na sa 56, tugtog 33 degrees centigrado. At lang nagtunod ang sa iskinas ang hapon, magabot na alas 5:45 buwas sa aga. Kaya po na pinakauling lakas sa panahon, gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Sa buwas, ano ang heat index sa mga pila diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo kag Guimaras? Come again, sir? Siling ko ang heat index naton buwas mga pilayhan. Yes, sa forecasted heat index natin buwas, sir, posible magalabot sa gihapon sa 41 degrees Celsius. Oo. So, sa Panay Island, amo na ini ang 41 degrees Celsius. Yes, diri sa aton expect naton mataas sa gihapon sa 41 degrees Celsius ang atong forecasted heat index. Oo. Mayara nga report nga sa Abril 8 mag-a-align, no, ang Saturn, Venus, Mars, no, kag ini posible makitan didto ya sa US. So anong epekto na di sa aton Engineer Cha? Yes, sa karon wala man ini sa nga direkta nga epekto diri sa aton, sir, ang mga amo sini nga mga pinaminan, sir. Ay see. So magasige sa gyapon ang init.
Yes, ang aton ang init sa gihapon na maging mataas ang aton nga air temperature kag posible man sa gihapon maging mataas ang aton heat index sa mga adlaw. Okay. Engineer Charlie De Praser, thank you so much kaga. Maayong gabi. Welcome and gabi sa liwat. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatian si Engineer Charlie Depra kagaining informasyon ginadulong sa inyo sa Pinangsa Flower Shop. Pinangsa Flower Shop na hamtang sa Isnat City proper ginapanagyan ni Mr. and Mrs. Cyril Tacusalme. May ara diras lang mga bulak, mga matahom para sa inyo nga mga okasyon. Pwede ka mo maka-order dira sa Pinangsa Flower Shop. Ari numbers nila 0920-825-6483 0920-825-6483 kag 0916-786-8896 0916-786-8896 Pinangs Flower Shop. Linog giina sa Taiwan sinalasalaman ang aton nga makuturan didto sa Luzon na area. Kahit malapit lang Taiwan sa Pilipinas ng daan. 7.2 ang nga magnitude ang nasambit nga linog. Madamo sa mga structures ang nagkalawasak. Madamo ang mga nagkalapilasan. Subong man missing sa subong nga mga tinion. Posible natampukan sila sa mga debris, sa nga mga mga debris ang building nga nag-collapse bangod sa linog. Yari ang pahayag ni Gino Lima Lopez, ang Filipino studying nga naga-eskwela dito sa Taipei. Hibalonta kung may ara bala nga mga OFWs ang nalakip sa pagkalawastak sa mga building bangod sa linog. Gino Lima Lopez. Everything is Courtesy fine right now ANC. in Taipei, and everyone is doing okay, with the exception of the people in Hualien that are still reeling from the aftermath of the earthquake, where a lot of buildings were collapsed. But otherwise, as you can see behind me, with the Taipei 101 in the background, everything is back to normal here. My school, when the earthquake struck, it was around 7:58 in the morning, and we were all jolted awake by the strong shaking, which we at first thought was not going to be that intense. However, it was clear 30 seconds into the earthquake that this was going to be a uniquely powerful earthquake. And trains and buses were suspended for an hour, and emergency services were deployed around Taipei and in Hualien. But otherwise, everything is now fine and back to normal, except for the Hualien area. Yeah. Actually, in Taipei and in other places of Taiwan, the shaking was not as intense. It only recorded an intensity of upper 5, while in Hualien it recorded an intensity of upper 6, which means it's almost total damage there right now. So currently, they're trying to get into Hualien, the aid workers. However, it is hard because roads have collapsed towards there. Otherwise, here in Taipei, there was just a quick check of the MRT system, a quick check of roads and buildings. Some injuries were reported in skyscrapers, but otherwise everything is fine, and things went back to normal within an hour and a half actually here. However, the government is currently being questioned as to why the earthquake early warning system did not sound in certain parts of Taipei and Taiwan. And some phones in Taipei did not ring off depending on which district you are. Yeah, it seemed like there was a glitch in the system, which was why this earthquake took a lot of people by surprise. Only certain people within the capital were informed seconds before the earthquake struck, while others like me were taken by surprise. But in Hualien, the earthquake almost happened instantly, so the warning was of no use at all. Collapsed buildings within Hualien, and there is currently an update yet to be made on the amount of deaths and injuries, not only in Hualien but around the country. My friend Keito, briefly after the earthquake, who lives in Hualien, sent videos towards me actually about the destruction that happened within the downtown area, and it was completely amok with debris and collapsed structures everywhere. I want to say that earthquakes are actually quite common in Taiwan, more common than in the Philippines.
it's not unusual for us to experience tremors every now and then. In fact, when I first arrived in Taiwan and I had just finished my quarantine, I experienced a really strong magnitude 6 earthquake in Taipei. That time, the earthquake early warning did sound. However, as what my friends here who have stayed here for 10, 20 years, way longer than me, they say this is the strongest they've felt since 1999, since the 921 earthquake in Taiwan. 3 days, there will be continuous aftershocks of magnitude 6 and magnitude 7 specifically, especially within the Hualien area. In fact, just a few minutes ago, there was another aftershock here that was not so noticeable in Taipei, but definitely struck Hualien quite hard. And the government recently had a press briefing this morning promising to update its algorithm so that the earthquake early warnings can give more prompt alerts. And they are currently coordinating rescue efforts. However, even reporters are having a hard time getting into Hualien right now, as the main roadways, the main highways, and even train lines getting into Hualien are all disrupted because of landslides. So currently, they're still trying to get over that hurdle in order to bring back this sort of sense of normalcy in Hualien. And Hualien has actually had quite a intense history with earthquakes, since that the eastern Taiwan earthquake belt, where Hualien is in fact the most active region where the Philippine Sea Plate and the Eurasian Sea Plate converge. Nabatian mga kabyanan, ang Pinoy nga didto subong nga nag-eskwela sa Taipei. Niyati daw ay man sang report nga mayara, nga nalakip, nga natabunan o kung napatay nga OFW, no? Overseas Filipino workers. So kabay pa nga wala lang, no? Kag kabay pa nga hindi na ni madugangan ang mga nagkalamatay. Siyam ang gin-report nga mga nagkalamatay. 800, no? 800 ang mga nagkalapilasan. Kag 50 naman ang mga namising. So kabay patani nga mabalaan ini sila kag ma-retrieve basib lag pangayo patubulig sa idalom to. Sa mga debris natampukan sila sa pagkalarumpag sa mga building sa Taiwan. Amo na inigurong ginambal nila nga the big one. No? Tisang 1999 bala to. Gintay og mani sang linog ang Taiwan. Mga 25 years after, amo naman ini. Sa una daw dako-dako to 7.6. Subong niya 7.2. No? So madamo building nagkalarumpag. Madamo kaina. Ang mga nagsinala-sala. Ti Mayo kay iban way pa makareport sa ila nga trabaho. Ti alas 7:36 mo o kung alas 7:38 natabo ang ini nga linog. Gapasulod pa lang, no? Ti ko nato sila, no? Sa building posible madamo ang nagkalatrap. Posible madamo ang nagkalamatay. Kay makitaan kay na sa isang building to nga nagahilay. Ginapang rescue na. May lang kay may ara nga boom ang ilang Bureau of Fire Protection, no? Ang mga bombero. Ti what if abi kung why to boom mabudlay habutangan mo hagdan, kapin pa abi kung mga senior citizen na, ay budlay pa naugo na. Ti at least madasig kina kay may mga boom nga gingamit sila nga makalusot sa bintana, sakay dason sila sa boom. Mo pulo pareho ni bilang ginagamit sang more power kung magsaka sila sa poste. Buhay na gasaka nga siling abi nga daw gasaka kas lubi. Sa puno sang lubi. Buhay na sakay ka na lang da sa daw sulod-sulod lana nila. Amo na panawag nga boom. Saka ka na to sa babaw. May reading ka na to sa mga metro. Ti pulo pareho ni kaina ang gingamit nila para madasig ang pagpang-rescue sa mga nagkalatrap na alangan sa sulod sang building.
51 minutos na nakaligad sa alas 8. Time check. Ginadolong sa inyo sa Vitron Animal Clinic. Vitron Animal Clinic na hamtang sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Ginapanagyan ni Doc Rone Galia. Rehistrado ang veterinarian, mahapos palapitan. Kagbasi mag-order ka mo sang mga manamit nga pagkaon, magpakiter ka mo, ara sa kay ni Matupas. No? Ginagarantiyahan ta mo. Manamit gid man sa magluto. Advance booking ka mo to kay base maulihi ka mo, hindi ka mo malutuan. Sa mga paborito nyo nga pagkaon. So, kadto ka mo to sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo, pangitaon nyo si Niji Matupas o kung si Digol. Pabuking ka mo mas temprano para makapangumpra sila. Mapreparahan nilang inyong nga okasyon, malutuan ka mo sang maayo sa ilabi na sa inyong nga mga paborito. Standby sa mga listeners, standby sa atong mga viewers. Kay balikan tama ng ining informasyon may kang tanan sa West Philippine Sea. Amat-amat na nga nagainit ang tensyon dira sa WPS sa West Philippine Sea. Kag madamo na nga mga nasyon amat-amat nga nagaampig sa Pilipinas bangod sa kahimuan nga pagpangbuli sang China sa aton nga Philippine Coast Guard. Isalig sila kay lagko ila vessel. Aton nga mga kutimoy ang aton nga mga sakayang pandagat. No? Titanawa kundi panghilamos kita permit tubig kaysa ginahimo nila nga pag-water cannon. Hindi teritoryo nila mga maisog. Ambot kung sinon ining ginasaligan sa mga tuntong nga mga Chinese ni dira sa West Philippine Sea. Unaon nato nanay ang promoter sang football sa Banwa sang Haniway. Kag siya man ang presidente sang PTA, Parent Teachers Association. No? So gina-promote siya gid ang sports, ilabi na ang football dira sa Haniway kay daw may mga bisita sila nga mag-abot nga mo ini ang maghimo sang seleksyon kay base mangin national player pa ini ang iban naton nga mga kulturan, mga kabataan dira sa Haniway kag sa kaiping nga mga kabanwanan. Ara sa atong linya ang presidente sa nga PTA sa nga Haniway Central School. I-check naton si Dr. Allen Camering. Doc Camering, mayong gabi. Si Newsline Johnny Diaz. Mayong gabi, sir. Medayad nga gabi sa imo, Sir Johnny Diaz. Kami diri sa Haniway Iloilo Strikers Football Club. Nagatamyaw gid sa imo mga viewers sa subong nga gabi. Kag subong man sa imo mga tagpalamati sa imo nga programa. Bantugon nga programa, Sir Johnny. Okay. Sir, nabalaan naton nga daw grabe ang paghanas ninyo dira sa mga players ninyo sa Haniway kay bangod nga may manug-abot nga mga players alin sa national nga posible nga may ara nga exhibition nga paghiwaton dira sa Haniway football field kag posible nga select sila kung sino ang mayad nga hampang sa football nga ba posibleng dako ini ang tsansa nga mangin national players tuod ini kag sano ini mabot? Yes, Sir Janino, ang Manila Soccer Academy mag-aabot diri sa Banwa Haniway sa Abril 8 sa Lunes ng adlaw alas 2 hapon may friendly game nga paghiwaton sa Banwa Haniway, specifically sa sulod sang Haniway National Comprehensive High School sa may oval football field. No. Isa ini ka friendly game. Oo. So ang friendly game. Magahampang ni sa friendly exhibition o kon game amo ang taga Haniway lang mismo o kon may ara nga mga players alin sa mga kabanwanan. Yes, Sir Johnny, no? Ang ini nga pahampang
meaning ang mahampang at taga Manila Soccer Academy versus Haniway Iloilo Strikers Football Club. So taga Manila versus Haniway. But may sa mga neighboring towns namon like Abelambunaw, Kalinog, Kabatuan, pwede gid makapartisipar sa sining friendly game sa Lunes, Abril 8, alas 2 ang hapon mag-umpisa, no? So ang maswerte ang taga Haniway kay ang taga Metro Manila mismo makadto dire nga maghampang patok sa taga Haniway kay ang ining team no sang Manila ginapangunahan sang ilang team manager nga si Maria Elena Ligarda kag subong man ang ilang technical director nga si Coach Richard Libli, no? Kag ining pampa ara sa sulod sang eskwelahan, gusto taman pasalamatan ang aton nga principal sang Haniway National Comprehensive High School si Dr. Teresita Probido kag ang aton nga maga-secure sang first aid no nga in case nga kinanglanon ang aton nga medical attention ara dira ang taga Haniway Medical Haniway MDRMO kag ang personnel sang Bureau of Fire Protection Haniway kag ang mga nurse nga PNP personnel from the Regional Mobile Force Battalion 6 magapulig sa taga Haniway Iloilo Strikers Football Club na just in case kinanglanon ang medical attention Sir Johnny kag damo man kita nga mga official referees from Barotac Nuevo nga amo gid sini ang maga-official nga referees sa aton nga mga players nga ginpatigayon sa aton ni former coach ang GISFC si Coach Art Bukayan kag gusto ko man pasalamatan ang suporta sang taga Gems of Tomorrow sa Haniway diri sa Haniway sa pagpanguna ni Ma'am Jennifer RSP Mamon, no? Kag ang taga GUFC, Haniway United Football Club, sa pagpanguna ni Ma'am Joyce Mamon Pescadera, kag ang aton nga head coach nila nga team manager nila nga si Sir Jose Pridi Hiraod, no? Amo ina ang mga tao nga nagasuporta sa aton kag ang head coach sang Haniway Iloilo Strikers Football Club nga official namon nga coach subong si Coach Jordan Parpa kag subong man si Coach Lato Sumandi. Oo. Kag iban pada nga mga tigulang na namon nga mga players Sir Johnny amo gid ina ang bulig agod sadya ining Friendship game. tinampang Manila versus Haniway. Oh. No? Ang mga players ini sa halin sa Manila, halin ini sa anong eskwelahan? So far limited ang ako ng mga information sa ila Sir Johnny kay ang ilang direct contact sini isa namon ka board of director nga si Ma'am Kaka Wotrich Lusada. So maybe i-message ko na lang sa imo kay why subong si Ma'am Kaka. Oh. But mo gani na no nang maswerte ang taga Haniway tuloy ang taga Manila. Kag gusto ko man ipabalo sa aton mga pumuluyo iya sa Haniway sa mga football enthusiast nga magkadto sila. Create anay kita sa Lunes dito sa sulod sang Haniway National Comprehensive High School sa Oval Football Field kay ang mag-welcome sa taga Metro Manila ang tatay-tatay sang banwa mismo nga si Honorable Mayor Paulino Parian mismo mo Sir Johnny. Okay. So ang tinutuyo ini sa nga taga mga players sa Manila no nga mga posible selection man ini sila nga magakadto dira sa Haniway ang purpose posible nga magakuha sa mga players nga mangin national player ini Dr. Kamering. Yes Sir Johnny, isa sina sa mga
tinutuyo isang taga Metro Manila player nga kung may mapilian ang ilang mga coaches, maybe kwaon nila kag himuon nila nga isa sa ilang mga players dito dalon nila sa Metro Manila kag scholar nila ni. Oh, base full scholar pa ni. Sila sa mga malahalon kag sikat nga mga prestigious na eskwelahan sa Metro Manila. Kag ang isa pagid komisyon sa Manila Soccer Academy nga preparation ini sa ilang international game. International tournament nga pag-intrahan sa mga nagkalain-lain nga mga pungsod, Sir Johnny, kay according sa ilang team manager, naghampang sila last years sa bulan sang Oktubre sa Borneo Cup dito sa Borneo, no, sa pungsod sang Borneo, kag nakuha nila ang second runner up, no. Hamak mo lain na iya ang mga kontra mo to lain-lain man nga pungsod. So second runner up ka daw ka proud naman na sa group, Sir Johnny, ang ilang under 15 category nangin second runner up, no. Okay. So sa Lunes open field na da grabing init. So antos ni ang mga players. Open na da siya, Sir Johnny, sa aton mga tumalanaw kag sa players, wala na da bayad, no, wala entrance fee. Open magtanaw. Galing perte kinit ni Dr. Kamiring. May na, sir? Lingko perte ni kainit, gasingkal init gini. That's why Sir Johnny nga nag-requested kita sa hindi lang isa ka opisina kundi tatlo gid, no? Ang first aider sang MDR imo Haniway, kag first aider man sang Bureau of Fire Haniway, kag mga licensed nurse nga mga police officers from the Regional Mobile Force Battalion 6 nga magbuligid, may mga ambulance kita ready gid mag bulig sang kung just in case nga may mga kinanglanon sang medical attention sa mga players ta. Despite na mainit sa Banwa, Sir Johnny, pero ang aton nga binyo nalibutan man sang kakahuyan Sir Johnny, pwede sila makaprapanirong sa building mismo sang Haniway National Comprehensive High School nga ginapangunahan na sang aton nga principal nga si Dr. Teresita Provido. Okay. So ang mga players mag-abot sa Lunes o kung Domingo o maabot na sila? Sir Johnny, sa information nga nabaton ta ang ilang this is a football caravan sa part sang taga Manila Soccer Academy. Caravan nila kay sila mismo nagkanto diri kag magsaylo-saylo sa mga nagkalain-lain nga banwa. Sa April 6, ara sila sa Sabana. Sa April 7, ara sila sa Banwa sang Barutak. Kag sa April 8, ara sila sa Banwa sang Santa Barbara. Kag sa hapon diri sa Banwa Haniway. Oh, see. So mo gali na so, makapili gid sila. To 8. Amo gani na nga ginatawag nila nga football caravan na Sir Johnny, kay magdahampang ang ilang mga mapag-on ng mga players. That's why sa akon sa part man sang mga players ko sa Haniway, ginahanas ko na ni sila, no? Kasi hapon kag sa Sabado Domingo ma-practice din sila kay siling ko sa mga players naton kag coaches nga hindi ni basta-basta nga aton nga kontra. Mga pinili ini nga mga players sang mga sikat nga mga eskwelahan. So ang preparasyon sa Haniway hindi gid basta-basta, Sir Jan, kay ang tatlo ang maghampang sa Lunes, ang under 12 category, under 14 category, kag under 16 category. So ang under 16 kag under 14 11 aside. So 11 ka mga players sa piyak kag piyak ang maghampang, kag sa under 12 7 aside. So gamay lang yang
field ang gamiton sa 11 aside, sa 9 aside, 9 aside ang 12 under category, kag ang sa U14 kag U16 11 aside. So dako ini nga players kay ti 11 sa piyak, 11 man sa piyak, 22 tanan ka players. So dako ini Sir Johnny nga field ang kag dako man nga goalpost ang gamiton. Okay. So muna yung bala... ipabalo sa aton. Ipabalo sa aton nga ang Haniway Iloilo Strikers Football Club ready na bitubong nga mag baton kag mag hiwat ang isa ka friendly game sa diri sa Banwa Haniway kay this is the first time, Sir Johnny. First time nga natabo sa Haniway nga ang taga Mitila magakadto di sa Haniway. So maswerte ang taga Haniway nun. Why? Sa kadamo-damo nga mga banwa nga ang taga Haniway gid. Tag nga Haniway Iloilo Strikers Football Club gid ang ila engkwentrohon. So meaning basi nakita nila ni sa mga performance ang Haniway Iloilo Strikers Football Club nga amo ni maayo nga kontrahon, no? Para nga magdugang pagidhana sa ila, no? Para nga kung magampang sila to sa iban nga pungsod, preparado gid sila katama. Okay. So mas maayo ini, no? At least nakaprepara na ang Haniway Strikers sa Football Club. Kag sa mga pumuluyo, di kare ka mo dito, temprano pa mo. Kaya alas 2 maumpisa ang friendship game alin sa Manila kag ang Haniway Strikers Football Club. So, Dr. Kamering, thank you so much. Good luck sa inyong mga players kag sa mga coaches, mga ginikanan dira sa Haniway. So, Sir Johnny, in behalf sa akon membro sa Panimalay, sa pamilya Kamering, pamilya Ricabar, pamilya Haki, pamilya Kitor, kag subong man sa pamilya Aaron, ako nagatamyaw gid sa mayad-ayad nga gabi sa imo mga tumalanaw kag palamati sa imong bantugon nga programa, Sir Johnny Diaz. Okay. Paagi dere sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline, thank you so much sa inyo. Kag mayong gabi sa inyo tanan dira sa mga pumuluyo sa Haniway o kon sa mga Haniway non. Thank you so much sa Dr. Kamering, sir. Thank you. Mayong gabi. Standby sa aton nga mga listeners kay balikan tang pila pa ka mga balita national ang natabo ni sa West Philippine Sea daw ka mga isog na ginang ang China Coast Guard kay Chinese militia, no? Lakip na karon ang ginpamananaog sa nga korte nga warrant of arrest batok ini sa kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy kag 5 pa kaiban. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Iloilo City's transformative platform, known as Wheels by Mayor Jerry P. Treñas, made a huge difference. Wheels stands for welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability.
This highlights the remarkable projects and efforts that have been driving the city towards a more sustainable and empowered future. With Wheels, we had a long journey through the years. And now, we reached our destination of empowering Ilonggos for a sustainable future. This is Wheels, the arrival. Welfare is at the heart of the Wheels initiative. The eye care centers provide essential services to the community, with 5 operational centers and 6 more under construction. While the redevelopment of markets like Arevalo, Haro, and La Paz aims to enhance the city's urban landscape and convenient customer and merchant experience, with budgets allocated to support each project. Furthering its commitment to the welfare of its citizens, Iloilo City plans to construct a state-of-the-art legislative building. Additionally, the City Hall employees will have access to affordable housing with low-rise condominium units, while the urban poor will benefit from a condominium building under the Pambansang Pabahay para sa Pilipino program. The COA Bodega, a modern storage facility, will streamline operations, while new facilities for BJMP and PNP ensures better facilities for law enforcement. Balay Dalayunan, a cultural landmark, will provide a space for artistic expression and community gatherings. Payment centers like Marymart and the Atrium, SM City, and Mega World will bring greater convenience to the people. Also, the Iloilo City Dog Pound and Animal Shelter at Kalahunan Sanitary Landfill in Mandurriao District is serving as home for stray or rescue dogs. The health component of Wheels has made significant strides. The San Isidro Dialysis Center offers life-saving treatments to 84 patients weekly. The newly expanded Iloilo City Hospital has a capacity of 100 beds and provides accessible healthcare to its residents. Immunization services play a vital role in maintaining public health, with substantial progress made in administering the measles, rubella, and bivalent oral polio vaccines. COVID-19 vaccinations have been widely distributed across age groups, contributing to the city's fight against the pandemic. We also established a swab center. Iloilo City recognizes the importance of inclusive education in shaping a better future. With substantial investments in schools, modules, and laptops, the Boost for Education program empowers teachers and students alike. New courses at ICCC and TIIC expand educational opportunities, while scholarship supports the dreams of deserving students. The construction of district libraries and the introduction of various training programs contribute to a knowledge-rich environment. Through skill development and literacy initiatives, Iloilo City ensures a brighter future for its residents. The redevelopment of plazas, koi pond, beautification pots, and fish dispersal programs enhance the city's biodiversity and environment. The Tree Park Network, Beach Forest, Mangrove Eco Park, and Native Tree Growing Project exemplify the city's commitment to environmental conservation. Various gardening projects and cleanup initiatives promote eco-consciousness among citizens. The livelihood component of Wheels supports economic growth and self-sufficiency. The Business One-Stop Shop promotes ease of doing business, while the Uswag Negosyo Academy, or UNA, empowers aspiring entrepreneurs with knowledge and support. The UNA program, Terminal Market Rehabilitation, and Vocational Training Initiatives provide opportunities for entrepreneurship and skill development. We also made a big leap as we rehabilitate the Iloilo Terminal and Central Markets. Lastly, the sustainability aspects of Wheels drives progress and efficiency. All of the aforementioned programs and projects shall be sustained beyond Mayor Jerry Peña's leadership. The legacy shall live for our children's future. Wheels has united Iloilo City towards a future that is not only sustainable, but also full of promise. Through the collective efforts of government, businesses, and citizens, Iloilo City is paving the way for progress, welfare, and harmony. Thank you for joining us as we embark on this arrival of empowerment and sustainability. Together, we have built a better tomorrow for Iloilo City and beyond.
Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This sixth agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. My heart beats to Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. What is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost, and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy
into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers. We are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mga nagapamati diri sa atong pagwaragwag sa Iloilo Night Watch. Mabatian kita sa Iloilo Newsline, Gimaras Newsline, kag sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Si former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio nagpabutyag nung alleged nga gentleman's agreement tubla kuno ni former President Rodrigo Roa Duterte kag sang China, niya tama ini ka disadvantageous sa aton sa pungsod, no? Kag hindi inaya pwede nga ma-apply sa aton nga country, no? Ang ilang gentleman's agreement. Kagkapin pagin pabutyag ni former Duterte spokesperson na Attorney Harry Roque nga si former President Duterte kag ang China nag-agree sila nga imintinar ang status quo sa West Philippine Sea kag hindi inaiya kuno pwede suno sa kaya Associate Justice Antonio Carpio. Kagindugang pa ni Justice Carpio nga ang ginpabutyag blato ni Attorney Harry Roque nga wala sa nga magdala sa nga sang mga materials bla para sa construction sa ayong insyol. Kag dapat ang dalon pagkaon lang gid kag tubig daw ay manaya sa kasugtanan, kasulatan sa aton pungsod nga sila paya madikta sa aton kung ano dalon ta sa ayong insyol.
Do hindi naman na insakto. Ato na gid ang area, ato na dangayong insyol. How come nga masiling kita ngay mintinar ang status ko sa ayong insyol? Ngayon, paano mo imintinar na da? Paano mo nga ihambal na? Ha? Sa China, kay hindi man na daila. Iyan ay Pilipinas. Botang balon sila magahom, sila ang magadikta sa aton. Aring sabat ni former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio sa ginpalayag sa kahapon ni Attorney Harry Roque nga mo ining spokesperson sa tuanay ni former President Rodrigo Roa Duterte. Antonio Carpio. We should bring this issue Cortes of territorial isang dispute to the International Court of Justice. Challenge China. If you say that you owned it since 2,000 years ago, prove it before the International Court of Justice, because they don't have any document. The first document that China came out claiming the Spratlys was in 1947, very late in the game. Yeah. On our side. But to get a definite ruling, it has to be an international tribunal, and the proper body for this is the International Court of Justice, because this is now the territorial dispute. The maritime dispute goes to an UNCLOS tribunal. That's a different dispute. Well, if you follow the Duterte formula, you keep quiet, you make deals, then the more we will be in trouble. Because Duterte did not disclose to us that they had a gentleman's agreement. If that is the kind of diplomacy that Harry Roque wants, then we are in big trouble because you keep on conceding your ground. So what is important is we bring the issue, if ever we can, whenever the opportunity arises, to a tribunal, ICJ or UNCLOS, because that any decision there is permanent. Like, for example, the arbitral award of 2016. No matter what they say, more and more countries are supporting and acknowledging the arbitral award, and China is getting isolated. So we must get more and more of these arbitral awards. Like, for example, in the destruction of the marine environment in Skoda Shoal and Russell Reef. Yeah. So Okay. Do you believe if that we can be follow the done? formula of Roque, the more we will be buried, the more we will lose ground, because that is exactly what Duterte did. Only the parties to these treaties, the UN Charter, and which included the creation of the ICJ, UNCLOS, only state parties are allowed there. Yeah. Well, you have to be very careful. When you do in your relationships with China, especially in the dispute. The moment you agree to send only food and water, then you waive your right to repair the ship. And you have exclusive right, because we have the exclusive right to put up a structure there. And the Sierra Madre is an outpost. It's a structure that we beach there. So the moment you agree to something, then you are bound by that. You are waiving your right already. And that's why China is saying, oh, you already agreed. You're bound by that. But that is contrary to the arbitral award. The arbitral award said that's part of the EEZ. And under UNCLOS, if it's your EEZ, you have the exclusive right to put up a structure there. Yeah. Democracy, we have freedom of expression, but sometimes it goes to the extreme where you are infiltrated now by China. We have a lot of Filipinos who have become the spokesperson of China. And the number one guy who became the spokesperson of China is Duterte himself. Because the strategy of China is to intimidate its neighbors into submission. And Duterte intimidated us on behalf of China by saying there will be a massacre. We cannot go to war. We cannot go beyond our territorial sea. That means give up already your EEZ if you don't patrol your territorial sea. Because the Constitution says we must protect our marine wealth in our EEZ. So it was very unfortunate that Duterte himself became the defender of China, the spokesperson of China in all of these things. So it's, we have to choose our leaders carefully. Sakit-sakit ni nga counter-allegation ni former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio kay former President
Rodrigo Duterte kag sa kay Attorney Harry Roque nga naga serving as spokesperson sa Duanay ni former President Duterte. Nga sa iya pagtanaw nga spokesperson sa China iya si former President Duterte. No? Nga nagapakatigang China. Kag silingon pa nga hindi sagad kita nga patrolya dito sa West Philippine Sea. Di pareho na karon nga ginsurrender ta ng aton nga dunang manggad Pareho na ginsurrender ta ng aton sobrinya. Ha? Ginsurrender ta sa China nga ang China na lang ang bahala dira. Kag sa ulihi, masiling kita, no? Tigway nyo man niya ginbantayan mayo, kundi ang China mo yan nagapatindog dahil sa mga structure. Huwag nyo ginbantayan mo. Abisan China, ila na. Mga amo na lang ang mga tsuriya. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. My heart beats to the sound of the drums of our Ilonggo warriors. It dances with joy to nature and the open spaces that surround me in Iloilo. My heart is filled with love for the warm people, our culture, and heritage. It breaks into song as it sees the changes that progress brings to our city. The new modern blending with the old, a merger of the present and the past. My heart is full as dreams are fulfilled here. Everything I need and want is here. Iloilo is my happy place. The place I call home. Where love and affection overflow. It's the city of love after all. So when you visit, first we give you our food, and when we give you our food, we give you our love. You become part of us. This is why my heart beams with pride for Iloilo City and its people. There's just no place like home. Even if I go somewhere, I bring Iloilo City with me. My heart is never lost. For my heart beats in Iloilo. My heart beats in Iloilo City. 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 My heart beats in Iloilo City.
Gusto mo bala sa manamit nga donut nga dalon sa imo pamilya? Hindi ka na magbakal sa iban pa. Bungod bukas na para sa tanan ang Mars Pastries nga napahamtang sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligaro, syudad sang Iloilo. Ano pang ginahulat nyo? Dali na! Mabakal na kita sa donut sa Mars Pastries. Pasalubong nga may pagpalangga sa imo pamilya. Mars Pastries. Barato na, manamit pa! Minutos na nakaligad sa alas 9. Time check, kinadulong sinyo sang Cindy Sandy Store. Nahamtang sa Rizal, Palapala, Uno City proper, ginapadagyan ni Ma'am Ida Joy, kag Sir Brian dun. Si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy kag 5 pa kaiban nga mga sumulunod jabla gindagdagan sang Davao Regional Trial Court sang warrant of arrest bangod sa ginaligar nga mayara sila nga o kon ginpasune nga nakakomiter sila sang pagpangharas sa mga kabataan o kung ginakabig nga sexual abuse. Kag ang iban human trafficking na? So ginakusaran sila kag nakitaan sang korte nga may probable cause kabangdanan nga nagpagwa sang warrant of arrest. Tiba nakapiyansa. Ang iban priso subong sang NBI. No, National Bureau of Investigation. Samtang si Pastor Kibuloy, away pagijambalan kung din siya. Ari ang panaysayo ni Senator Risa Hontiveros. Bilang na ang mga masasayang araw ni Kibuloy, halos lahat na ng mga institusyon sa Pilipinas ay gumagalaw upang mapanagot siya. The PNP in Davao previously expressed its willingness to work with other law enforcement agencies in arresting the Kingdom of Jesus Christ leader. Tiwala ako na matutupad ito at mahuhuli si Kibuloy. Once he is arrested, the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality will expect his appearance in our next hearing. Pinapanawagan ko din kay Kibuloy na huwag nang mag-inarte. Ang dami na niyang ginawa upang takbuhan ang kanyang obligasyon sa batas. He should just cooperate and properly answer the accusations hurled against him. Kung walang kasalanan, hindi kailangan magtago. Muling higit na pasasalamat sa mga biktima ni Kibuloy na buong tapang na lumalaban. Papasaan pa at ang katarungan ay makakamit din. Amo ini ang panawagan ni Senator Risa Hontiveros kay Pastor Kibuloy. Kiway mabalan kung din si Pastor Kibuloy nagapanago. Way mabalan, no? Kung din siya subong nagpamulya kay ang mga miyembro sang NBI kag ang mga pulis nagapangita subong siya bit-bit ang warrant of arrest. Di kung duwayan sang ginatago, so no sa kay Senator Risa Hontiveros, dapat magpakita si Pastor Kibuloy. Dapat atubangon niya ang mga aligasyon, no, sang mga nagreklamo sa Senado nga execute ini sang judicial affidavit nga nagapamatuod nga ginharas sila o kung ginimuslan sila ni Pastor Kibuloy. Kag mayara pa ang iban nga daw halos siya papaulion nila ilang mga miyembro, no? Bangod nga ginagamit pa allegedly sa pangayo kayo kuno suno kay Senator Risa Hontiveros. Kag may ara pa niyang iban, no? Nga gin tip lang nga lain ang kadtuan, lain yang padulungan pagid. So makabig ini nga human trafficking.
kung din man subong si Pastor Kibuloy, pakita na lang kagatubangon ini ang tanan-tanan nga maligasyon. 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Time check. Nadulong sa inyo sang Ludlef Trading and Services. Isa kadakong construction firm nga nabase sa Metro Manila. Ginapanagyan ni Engineer Joey Diaz. Kag mayara siya nga contact number kung gusto nyo nga magpaubra balay, mansyon, o kung magpaubra merkado. Ari number siya 0939-812-6336. 0939-812-6336. O kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Okay? Kag sa mga listeners ta, base mag-invest ka mo sa kundo, kadto lang mo sa SMDC o kung chat ka mo diri sa Iloilonewsline. Kay buligan ka mo, pati gayunon ka mo, para nga makaangkon ka mo sa kundo units, nga sa ulihi, mangin pala nga buyan ninyo. Kag sa mga nagaplano man nga magnegosyo, kinanglan nyo sa lakyan, ara sa Toyota, pangitaan nyo si Tia Diaz. Pwede ka mong kadto da, ka maghambal siya nga buligan ka mo, nga maka-apply ka mo doon, kag makakuha mga mo sa lakyan kay gamiton nyo sa negosyo o kon sa inyong pamilya. Kadto lang ka mo dira sa Toyota sa Tabuk, Suba, Haro. 42 minutos na nakaligad sa alas 9. Si Senator Raffy Tulfo nagaplano nga iban niya o kung i-recall ang mga generic medicines, mga bulong lang generic ni nga hindi malang effective, ineffective nga generic medicines. Kay damo mga tao nagabakal, tapos hindi manggali effective. Kanugon ng sang kwarta sang tawo. Kanugon lang gid. Timiara da iban nga mga pharmaceutical companies naga-manufacture na sa medicine nga mayad pa gani, nga may ara sila da nga mga bulong nga tuod hindi generics, mahal-mahal gamay pero mayad. Epektibo. Tisagad kita maintenance sa generic medicines nga hindi man effective. Nga mas mayo ning iban na lang naton kay kaluluoy ang aton nga mga pigado. Kaluluoy ang aton nga makuturan nga naga-suffer sang ila sini nga ginabatya kung balatian nga madugay nga paghigdang iban nga kalapilahan nga hindi man sa gyapon maayo. Mas maayo pa dulaon na lang, iban na lang na ini. Yari si Senator Raffy at Tulfo. So the public should be informed. We should know para iwasan na po ng publiko yun. Bili ng bili yung mga mahirap natin kababayan ng sabi nyo nga po hindi pala effective, nasasayang na yung pera. So yung mga ganong klaseng mga manufacture ng mga generic, dapat maimbestigahan o dapat makasuhan kung sino-shortchange nila yung pagmamanufacture ng mga gamot na ang mga bumibili mahirap. Why are you not doing anything about it? Has something been done? No, this is what you need to do, Mr. Secretary Arbosa. You tell your people, yung mga magagaling, mga henyo nyo dyan sa FDA, na dapat yung sinasabi nyo hindi effective na mga generic, you should expose that. You have to tell us that. Para hindi na po namin bibilin. Hindi na bibilin ng mga mahirap nating kababayan. Hindi na dapat i-resetan. Dapat iban na yan. I-recall na yan. Kasi nga po, may tinatawag na junket. Alam niyo po yon. Yung mga doktor, gino-good time ng mga pharmaceutical companies sa mga seminar, sa abroad, schooling, free airfare, business class, hotel accommodation, food, entertainment, etc., etc. And we're talking about the millions of pesos or even dollars. Now, syempre, ito mga pharmaceutical companies, hindi ito manlilibre, mag-good time ng mga doktor nang walang kapalit. What's in it for us? You scratch my back, I'll scratch yours. Ganun po yun. Kaya itong mga doktor, magre-reseta sila ng mga branded kasi yun ang nag-good time sa kanila. Yung generic na hindi nag-good time sa kanila, hindi nila reseta. You follow me, Doc, sir? Meron po tayong tinatawag na... And that's unethical, right? Meron po tayong tinatawag, Mr. Chair, na Mexico Protocol, and the Philippines follows this professionally. All professional organizations are supposed to not accept yung ganitong gifts from the pharmaceutical industry based on the Mexico Protocol. If I will speak, may mga naka-schedule na po, punta sa US, sa Canada, sa Australia, kung saan-saan bansa. Doc, let me finish. And I can prove this from doctors. May mga doktor po ako nagsusumbong sa akin
Ito yung mga babait na doktor na hindi sila pumapayag, hindi sila tumatanggap. Even while we speak, may mga naka-schedule na po. As far as December na. Kuminsan, yung Las Vegas, yung isang hotel dyan sa Las Vegas, punong-puno yan ng mga doktor from different countries, kasama dyan Pilipinas. Libre po yung airfare, libre po yung hotel accommodation, libre yung registration, libre pa pati pansugal sa casino. Now, yan yung dahilan kung bakit matataas ang presyo ng mga gamot dito. Masakit-sakit nga aligasyon ba? Pero sa totoo lang, may punto si Senator Raffy Tulfo. Ha? Iban nga senador, congressman, nahadlok ini mag-expose. Nahadlok. Galing Senator Raffy Tulfo sa ka-broadcaster. Kung why ka man lang yan sa may ginatago, hindi mo be expose, no? Tuod na may pahamham, kumbaga. Para lang nga mabakal ang ilang produkto. Pahamot ka sa doktor. Para ang imo nga produkto nga ginadil, ginabaligya, gamiton sang doktor, amo na iresita ya. Kagbaklon naman na sa mga kliyente sang doktor. Amo na. Kundi mabakal, once nga mabakal, amo na yung nagasulod ang ginhambal ni Senator Raffy Tulfo nga madamo ang mga nagabaton sang pahamham. Madamo ang ginatret kundi indira para lang nga magbakal ang ilang produkto. Mayara na sa kung magkuha ka maskom, ara na. Natalakay na siya mga amons na nga mataktika. Ti siyempre sa broadcast siya may ara naman niya hambal niya dirty tactics. Sa ila niya mga taktika way takbalo, no? Mexico tactics, method. Nga way kuno gina honor, way kuno gina napanugutan nga musina nga mga kaymuan. Pero gina-practice na sa iban. No? Gina-practice na, dira pa lang nagasugod na ang korupsyon. Nga siling kita korupsyon, instead nga mabarato ang bulong, patasan mo kay kinanglan, may buburan ka. Nga tawo. Kay kung nubuan mo ano ibubod mo to, ano ihatag mo siya para mabakalin mo produkto. Kundi wala. Amo ina ang buot hambalon ni Senator Raffy Tulfo. So kabay patani nga madula na. Kag kun hindi malang effective ang generic medicines, mas mayo pa iba na lang. Kay total ang mga branded man ang ginatag sa mga doktor. No? Kay ang mga nagadil sa ila, nagadala sa mga branded nga mga bulong. Why sila igadala sa mga generics? Ang mga bulong, nga dapat tanitistingan kung ina-effective man. So, kung ineffective malang ng generic medicines, so no kasi ni Raffy Tulfo, iban na lang ini sa pungsod. Tigaling kung iban mo ang mga generic medicines, din mapamulya ang mga pigado. Diin sila makadto. May lang tani kung mayara ang mga doktor da nga nakahibalo kag kaluoy man sa mga folks ang pasyente. Pero kalabanan daw ay kita. Iban gani we gobserve sang TLC. Tender loving care bla. Magluwas lang si iban. Amo na sa mga uling tubo nga makilala nato nga tudloan tagina. Respeto, kortesiya, kag respetuha ang pasyente. Kay ubayan kagina sang mahal nga makaako. Kung way kwarta, buligi. Hindi sila nga sukton mo, bisan way na kwarta, hindi insakto na.
Kaya ang imo nga tinutuyo to serve. Tuod mahal magkuha ka doktor. Tamak mahal. Sino siniguiran mo naman? Tamak mahal pero may consideration ka. Nga buligan mo ang mga makaluluoy. Ha? Pwera lang sa mga nagapulo pakaluoy daya nga sa matudtuod manggaranon man. Nga mo na bla way kaagi pamigado bla. Way kaagi hilamon sa kampo, way kaagi karga tapas. Ha? Inaya hindi nila na mabatyagan nga nagpagbugtaw nila, gahigda na sila sa pilak. Naya hindi sila kabatyag sang pamigado, sang nabatyagan sa mga pigado. No? Pero kung nakaagi ikaw, no, pamigado, nga sudan ka, asin, ginamos, mantika, mabatyagan mo na. Mabatyagan mo kung ano ang ginabatyag sang mga pigado. Pero kung way kakbatyag, laban-laban yung padako ka sa pilak, sa kwarto. Kag laban-laban, no? Way kaya katilaw pamigado. Ang mga process pagit sang ibanda, matyaga nila, daw sila lang hari, daw sila lang ang mga Diyos, nga hindi man sila Diyos. Sabi, mag-approach ka mo sa mga pasyente nyo, ayuha man. Mayara man yung mga doktor. Kamayad malang mag-practice, kalulu, no? Mag-approach, kalulu, batyaga nila. Ginakuan pa nila, comfort ang mga folks sang pasyente. Amo na iya ang mayad, no? Amo ginaya ang mayad. Saludo kita dira. Pero iba niya, daw si Sin o nga maghambal-hambal nga daw naghalin sa pinakamataas. Kaya baka tapos resitahan niya kasambulong nga tama pak mahal-mahal. Kaya hindi mapuno sa kalimutaw ya mo. So intindihan nyo man. Palihog lang. Pera sa mga mayo ha. Kay madamo man yan sa mga mayad nga doktor ga konsiderar kung mahimop lang way ginapabayad mo. Silingon niya lang na iya nga. Ibautang ko lang di zero billing. Butang ko lang di piso. Amo lang na. Ang importante nga mayara abi kay tiba si sukton ka tod sa biyayar. Pero ang iba niya, way kaluoy. Bahala ka na, bilin niya sa nurse station, sige nga, muna akong sukot. Paano mo ayun? Nga ikaw nga, folks, kay why na siya. Pareho man sa gobyerno mo. Dapat serbisyo sa mayad. Di kung ikaw ang doktor, serbisyuan man sa mayo. Ano gusto mo? Permi ka lang kod? Gusto mo permi lang patay? Dapat pangamuyo ka nga mayad ang imo nga pasyente. Mag-alayo ang imo pasyente. Kag paagi sa bulong nga resita mo, maayo sila. Tiko ng bulong nga iresita mo puro tan branded kag taw hindi man makita, hindi man mabakal sa iban nga mga butika. Tama pang mahal. Paano ka makabulig sa pasyente? Ang mga generic medicines da nga mo tani makabulig sila nga effective man. Why mo man ginaresita para sa ila? Tsakto ni Senator Rafi Tulfo, mas mayo pa iban idulaon na lang generic ni. Kay total daw hindi man effective kay daway man ginaresita sa mga doktor. Galing kung dulaon mo, ang makaluluoy ang mga pigado. Ang makaluluoy ang mga hand to mouth, ang mga pumuluyo nga ara sa uma. Nga nagapa-hospital para nga sa ila pagtanaw nga mag-ayo pa sila. Mabuhi pa sila sa kalibutan. Proteksyonan pa nila ila pamilya. Maalagaran pa nila ilang mga kabataan. So mas maitan na munta ni. Balik doon ta. Kundi ta naghalin.
Pero lang sa ibanda nga way nagabalikid sa iyang nga ginhalinan. So, mas mayo nga give and take lang. Alalangay, no? Alalangay ang pagtratar. Kag kung effective man lang generic medicines, nga ang hindi mo iya pagresita. Ha? Hindi mo pagresita. Mayo lang kaya ara kasi nito rapid po dagatanaw. Kay Leslie Londonio, sa iban pa nato nga mga listeners, nga mga viewers, thank you so much. Kay Mads Fimi Espereda, Sira sa Bonifacio Tansa, salamat. Kag sa mga katapos sa media nga nagamonitor sa aton nga pagpangalagad, madamo, gid nga salamat. Kag sa Tagabalya ka Transit Incorporated, kay Mama Sheila May Villarosa, kag kay Dr. Homicilio, kag sa iban pa nga pamilya, sa pamilya Yanson, mayong gabi sa inyo tanan. Hindi ka mo malipata sa mga bakulod nun. Negrosanon. Basibla kinanglan nyo nga mga gown. Ara dira sa The Altias Bridal Shop sa Plaza Mart sa Bacolod. Pakitaan nyo lang si Mads Dayan. Pakitaan nyo lang da. Tamo da sa pilian nyo. Tanan-tanan namon nga mga listeners ka mga viewers. Thank you so much. Belated happy birthday kay Sir Castro sa More Power. Sa taga South San Jose, North San Jose, mayong gabi, taga San Antonio Molo, mayong gabi sa inyong tanan. Diraman sa taga Quintin Salas sa Takas Haro, diraman sa Barangay Kamalig Haro, mayong gabi sa inyo. Sa taga Nabitasan, Lapas, Mansaya, Lapas, mayong gabi. Opod ng Itoto Boy Chef kag Nonoy MJ. Ang atong nga technical partners, ini ang inyo alagad Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.